Kabalik ka Bacolod Election Officer, Attorney Rivo Sorvito. Attorney, mayong gabi. Marl, mayong gabi no kag sa imo nga mga tagpalamati. Yes, salamat kid Attorney sa tiyempo. Kabalok ko nga medyo kapoy kapak mga kabalik personal bagon masading mga isa kas banana nga COC filing, you know. Anong imo observation, Attorney, sa sulod sang pito ka adlaw nga filing? Why man kamo so far sang na encounter nga problema? Sakto na Marl no. Kapoy kahulat. Kay so far sa 7 days na naut lang ta aspirants ang nag-file sa aton. Subong siguro, if I'm not mistaken, daw mga 8 pa lang ang naka-file sa aton. So puros pa ni halos majority sini mga independent mga councilors, no? Save kay former Mayor Congressman Bing Linabia, no? Nag-file sa under sa mayara sa sang CONA, no? Nomination. So far wala kita problema, but we are getting ready, preparing actually for tomorrow. Kay mayara kita information na tanan nga aspirants, no? Lain-lain nga grupo, mga independent, mahingagaw was file sa aton nga venue. Sabi na kid, Attorney, ang Asenso candidates, no? Expected nga may aragid sang influx nga matabo, no? Sa mga supporters. Pila, Attorney, allowed nga makasulod sa Comelec office nga supporter? Ang aton natuligin ubra nga patakaran for the last day. We will only allow per candidate, no? At least tatlo ka supporters nung maupod siya mag-file. No? So pero kung sa tempo nga pag-file ng isa ka kandidato, tawhay man ang venue, we will allow them extra mga companions, no? Pero kung magtingob sila, magsunod-sunod sila abot, so tatlo lang gid aton nihatag sila nga allowable companions. Ang supporters, the rest sa dalong na dito, no? Sa Guasang Cordon area naton. Okay. Miyara gid, Attorney, nga kandidato nga wala dayon maaprobahan kag ma-encode ang iya candidacy bangod sa butatabi kulang-kulang nga gin fill up sa COC. Ano gid, Attorney, masami nga problema man? Miyara kulang notaryo, kulang ang kapis. Muna sa Usually, Lon, no, ang aton nga mga kandidato magkadto sa aton opisina, nagapacheck anay sila sa nila nga COC, no? Why sila diretso file? Ginapa-check nila anay sa aton personnel, no? So, ang kalabanan gid actually nga nga diferensya sa nila nga mga COC sa pag-check naton is may mga blanco nga items, no? Tapos sala may mga error sa pag fill up, no? So sala ang prescribed na size sang ila pag-download, no, or ila pag-print sa ila ng mga COC. Amo na usually ka makita na problema. But why man sang kandidato, Attorney, nga baliwa ay may makihingagaw file da, nagambal sa nga mabalik lang ko? Until today, why sa makabalik, why man muna? May ara kita mga kandidato na kadto dito, Marlo, no? Gambal nga kung anong requirements sa pamangkot, and then may dalaman nga si UC, ipa-check Manila, and then mambal nga ma-file sila, balik lang sila, pero why makabalik, no? So may ara pila kabilog nga muna natabo. Okay. Attorney, kundi sa masamin, di kayo malikawan bla, may ara kung kandidato, nga file, may dalaman si OC, pero daw ikaw kita nga tao, bala magkahambal kita na nun daw kakaladlawa daw, or antes mag-file, may mga gimmick paabi, ang iban sa una, gani, daw nagaulo orasyon, pagkakanta-kanta pa, why man ka mo naka-experience, sini Attorney, sa mga filing? Sa subong Action Marlon, may ara kita mga nag-file ng independence, no? Wala partido, wala man sing upod. So, pero in so far as aton obserbasyon, daw wala amang gidsing daw mga kumasiling tabla nga daw nuisance na gid, no? Mga ang so far daw ang mga nag-file ka, even mga independent, ka mga formal man sang ila nga pag ila plano, no? Good.
Kita ko attorney nagbisita diri today si Comelec NIR Director Castellano daw daday ka mo sa Capitol. Anong may ginhambalan ka mo? Yes, Action Marlon. Actually, si NIR Regional Director Attorney Castellano, kasan aton man nga Assistant Regional Director, kasi Provincial Supervisor naton, nagbisita sa aton sa Bacolod, no? At the same time, not only sa aton, but sa, I believe, sa iban man nga mga city and municipalities nga sakop sang NIR. Wala ba ka mo ginhambalan, gindiskusyonan nga mga importante sa di pagkanti ka bagay? Actually, nag-checking na sila sa atong sitwasyon, Action Marlon. At the same time, remind kita, of course, ang atong preparations for the last day, especially din sa Bacolod. Kasi kung nakuya pa lang taon, Action Marlon, due tagid kaayo ya ang nag-file, no? So, ang una gina-expect natin, no, in coordination with our BCPO City Director, Colonel Joris T. Coranica, who will also be there tomorrow sa aton kusina nga mag-make sure na ang peace and order, ma-secure ang area, kadang crowd control natin, mapatigayan natin. Okay. Buwas, matapos na ang filing, anong masunod naman nga sakuan or asikasuhon sang Comelec, attorney? Buwas, ang last day natin, Action Marlon, and then i-ready na natin ang mga reports natin for main office. Sa 12, idulong na ako ng mga certificate of candidacy sa Manila, sa main office. And then, balik naman ko 13, kaya sa 14, may kita sang election registration board hearing. No, until siguro 14 to 18 or 19 siguro na, no? Kadamo din sa atong applicants. And then, by that time, after dira, kami na natin kung pilagid ang atong total number of registered voters dali sa Bacolod. Anyway, salamat gina attorney, kamay pa nga mangin matawhay kag maging tayo yon lang sa gihapon na ang dalagan sa filing sa buwas ka deadline. Thank you good sir, unless kung may ara ka sang gusto nga ipahanumdom sa mga maga-file pa buwas ka adlaw, dala na abi sa mga supporters sang kandidato attorney. Yes, thank you Action Marlon, no. Una gid, no, gapasalamat ko sa inyo sa aton mga amigo diri sa media, nagatagid always sa aton kay Guyanan nga makapalaptas ang mga informasyon sa Bacolod noon naton nga mga botante kag mga kandidato, no. So ang aton ng reminders for the last time, gina-remind ta lang aton para mga possible aspirants, kung mag-file ka mo tomorrow, please do so early pa, no. Di let us not wait nga hapon na, kay base ko yung mga diferensya inyo si OC, hindi na nato mahingagaw correct, hindi na nato mahingagaw attach ang mga kilananon ng mga attachments. So hindi ka matigayon ang inyong mga kandidatura. Importante gina attorney nga ko na pahanundom or abiso sa mga mag-file boss kadaw. Attorney, salamat kay kag good luck sa trabaho. Action Marlon, madamong salamat kag madamong mga salamat sa Action Radio. Action Firing Line. Ang pamuno sa Commission on Election na Comelec dari sa Surat sa Bacolod, Attorney Rivo Sorvito.